Mayong hapon mga kabistado no. Live kita karon diri sa area ya sang higad sang panitan no, sa banwa sang panitan rather kung sa diin makita naton ang current sang tubig no, mabaskog ang current sang tubig sa sininga tinion tugaya sang bagyong Paing mga kabistado. Makita naton nga ang mga linghot nagadala no o dala ini sa pag agay sang tubig to nga area mga kabistado. Kagamo ni di karon ang sistema sang ilay suba no, suba sang banwa sang panitan mga kabistado. So kita naton mga kabistado nga mabaskog nga experience kita sang mabaskog nga ulan no sang sinigid lamang matapos nga nagbubuang mamuno nga ulan kag mabaskog yang hangin mga kabistado. So far doon ako payupay naman ang ulan. So nagpatigayon kita sa pag-live kag makita diri naton subong sa aton nga pag-live mga kabistado nga madasig no ang current sang tubig nga mabaskog sa siniya nga tinion no. Direkta lamang diri sa kunamtangan. Sige po nyo kaupod kabistadong Joshua Haka sa Balitang Serbisyo Publiko Radyo Bistado.